Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:10. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, travel protocol sa probinsya pag-istriktuhon. Arrest warrant ginpapanaog batok sa tatlo ka opisyal sang Barangay Filisa bangod sa Social Amelioration Program. Sa balita nasyonal, ginpahalog na restrictions iga-review sang IATF bangod sa pagsakas na naman sang kaso sang COVID-19. 200,000 ka mga health workers target mabakunahan sa masunod nga duha ka semana. Sa balita internasyonal, patay sa paglupok sa Equatorial Guinea, naglambot na sa 31. Balita sa sports, NBA All-Stars 2021, madamo man sang ginpatuman nga pagbago. Balita entertainment, Empress Shuk kag Vino Gingona gin kasal na. Samtang sa balita espesyal, aton pa dayon ang istoryahan ang mga babae sadto kag subong. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Marso 9, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon na nag-apekto karon sa northern Luzon, samtang ang easterlies naman ang nag-apekto sa bugos nga pungsod. Ang western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, mangin magal-umon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahinay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatundan na silangan ang mabatyaga naman sa isla sang Negros. Mangin makanay naman tubtub kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang taob, las 7:53 karon sa gabi, samtang ang hunas, las 3:45 kaina sang aga. Ang adlaw nagbutak las 5:54 kaina, magatunod naman las 5:55 karon sa hapon. Ang temperatura, mabatyaga naman sa 26 degrees Celsius, tubtub sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Morning Nadra kay Russell Gomez, Melissa Tingson. I'm watching from Parañaque City. Si Jocelyn Andrada Tiangson from Mansilingan. Randy Amarela Arce. Sakay Rufi Libran. Yes, good morning dira sa imo sa Barangay Talok. Kumusta dira amigo ko Nato Valencia? Torco Jongko, good morning man. Sa kay Engineer Erner Earl Bailon, mayang aga dira sa Bago City. Michael John Season, ginagreet niya lang ang schoolmates niya sa Batch 92, Raymart Grande, Catherine kag Feby dira sa may Barangay Talok, Bago City. Atia Kim Iriman, kay Jeril Gadudo, kag kay Ma'am Van Mayo, second portion na, Minnesota, USA is still watching. Kaya si Lola Toreng kuno niyo dito ta kag si tita niya Lourdes upod gyapon sa ikaduha nga bayan sang programa. Sa kay Raydan Velasco, guwapa ba? Ano si Raydan niya kon bugin niya ng fan. Kugaan ko siya face mask. Sa feeling Aksyon ka Radio. with alcohol. Bongga. Damo ka pa to? Sang face shield mo. Face shield yung mo yan, no? Face shield kag face mask. mask. Damo ka pa to? Mga damo pa mga tatlo guro. Wow, pareho ta. Ay, duwa na lang to ang ako niya. Pero Away na ko to balik kagin kuha mo man to.
Oh, ginatag mo to kay kumparing Bia. Correct ko. Padala mo tong nagpa-puli siya sa Rosipalay. Ay, stos. Okay. Kaga ko may duha na lang to ka face mask. Pero may tag-iya to nalipat ko sino. Si Alex way pa sa kanto di ka. Ay, oo, dali. Sige, Alex panagtag. Montesa. Sa manok ka pink eh. Kalay. Angelo Anlap. May agaman halin sa Anlap family. Otay Benedicto dira sa Victorina Heights, Eden sa Panta Kasuyon sa Pinagbinan Kabankalan. Great naman happy birthday kay Sir Levi Irabon. Sir Levi Irabon, happy birthday. Vanessa, save me one action. Ay, may problema mamban. Isa ka face mask? Si Malipat ha. Pwede ko na kanina ma-save 10 eh. Save ka 10 daw. Doon pa, tatlo naman lang ito bilhin. Nga, nagulpit 10 na. Hindi pwede ka paubra ko yaw. Wow, paubra. Hindi pwede nga makapaubra ko para kay... Tapos utang pag dyan Minnesota, sa Dalom. Hindi na iya. Butang paubra ka. Bakulo, di butang mo na. Hindi Aksyon Radio. Tapos, butang mo di Minnesota lang. Pero ka-personalize. Sige. Ubra mo. Himuan mo ko sang design. Yes, sige. Rovel Nunez sa gikan diri sa Laguna. Sabi niya, gikan diri sa Laguna. Kay Rovel Nunez, na? Andre Polanco, good morning mandara sa imo. Ano na siya ang t-shirt galing ang design ni Ma'am Vanoy ning ano na yung ganing man ang Love This. Daw kita ka na. Ang daw yung design niya bilang kuhan nga Love This. Huwag ko kita. Siguro daw niya, amo na yung suksukon ko na design niya para sa mga t-shirt sa mga katapo, mga membro sa Energy Fans Club. Love This. Patangan guro Aksyon Radio tapos Love This. Okay? Sige mayugin mo makatapos. Ano makapapawin binakunahay na kita para makapinuliay na kita. Yes. Na makapaulit sila ni Ma'am Van sa jagin mo. Sure, Aksyon Boy, mga next year. Yes. Or mga December, guro. Oo, mga December. Pwede na kayo binakunahay naman di sa Pilipinas. Ay, importante, wala gabakulan. Stand by sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:17. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalyera sa aton nagapanguna nga mga balita lokal, mag-issue sang panibagong executive order si Governor Bong Lacson agud istriktohon pa ang travel protocol sa mga nagasulod sa Negros Occidental kung ni-insistor gid sang National Interagency Task Force ang pag-implementar sang Resolution 101 nga wala na nagaobligar sa mga travelers nga magpa-swab test kag quarantine. Ini ang panindugan sang gobernador kasunod sa liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental sa sulod na sang pila ka adlaw. Sunod kay Lacson, nagisugot ang mga opisyal sang Western Visayas nga ipabilin nga mandatory sa mga travelers ang RT-PCR test kag quarantine protocols. Duha pa ni Lacson nga kung mag-issue gid man siya sang bagong executive order, iya obligahon ang mga travelers nga magpresentar sang negative RT-PCR results mga 72 oras o kung 3 adlaw antes ang pagbiyahe. Ginkumpirmar man ni Lacson nga ang mga nag-abot nga locally stranded individuals sa sa Manila kag Cebu amo ang nagpadugang sa COVID-19 active cases sa Negros Occidental. We are also allowed to request for a RT-PCR negative test prior to travel, and I will make sure that I include that in the executive order. Because for now, it's on hold because us here in Region 6, we decided to go on status quo. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Ginpangabay ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang gobyerno nasyonal nga tagan man sang libre nga AstraZeneca COVID-19 vaccine sang Negros Occidental. Sunod kay Lacson, nakig-angot na siya sa talatapan ni Senator Bongo kag nakasugilano naman si Provincial Consultant Albi Benitez kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. agud ini ang matigayon. Dugang pasong gobernador 5,000 tubtub 6,000 ka doses sang COVID-19 vaccines ang ginapasalig sang gobyerno nasyonal nga mag-aabot sa Negros Occidental subong o konsumasunod ng semana.
Target sa probinsya nga mabakunahan ang 8,600 ka mga medical frontliners halin sa mga hospital nga ginadumalahan sa gobyerno probinsyal kag mga local government units sa Negros Occidental. Ginklaro ni Aksyon nga ini ang separado sa 100,000 ka doses nga ginbakal sa gobyerno probinsyal sa AstraZeneca valor 27.5 milyones pesos. Sa karon ginahulat pa sa gobernador ang anunsyo sa AstraZeneca kung saan ang schedule sa pag-deliver sang ginbakal nga bakuna. I did make a request to the office of Senator Go, and Congressman Albi is also in touch with Secretary Galvez. So he's also doing his best to try to bring in a share from the batch of AstraZeneca vaccines that arrived. Ang dugang nga pahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa ibang paraton nga balita lokal, na-record naman sa DOH-6 ang dugang nga 50 ka mga bago nga COVID-19 cases sa Western Visayas. Sa pinakauli nga case bulletin sa DOH-6, ang Iloilo ang may 22 ka mga kaso, Aklan may 14, Negros Occidental may 7, siyudad sa Iloilo 6 kag Guimaras may 1. Wala naman sa bago nga kaso ang siyudad sa Bacolod kag Antique. Ginanunsyo sa DOH-6 ang 18 kadugang nga recoveries kag isa ang dugang nga patay. Sa kabugusan, ang Region 6 ay may 1,307 na ka-active cases, 23,341 ang total recoveries kag 749 ang death toll. Nagalaom naman si Councilor Renesito Novero nga tayuyo na ang pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa Bacolod pagi sa bulig kag kooperasyon sang publiko. Suno kay Novero, malikawan ang liwat nga pagtuhaw sang problema kaangay sang sitwasyon nga natabo sa Metro Manila kun padayon lamang ginasunod ang regulasyon kag health protocol nga ginapatuman sang syudad. Dugang pa ni Novero ginatinguan sang lokal nga panguluhan sang Bacolod nga mamintenar ang manubo nga kaso sang COVID-19 pagi sa bulig sang nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno kag iniman ang rason kung nga ila pada nga ginabantayan kag ginamonitor ang tagsa ka mga individual nga nagasulod sa syudad gikan sa iban nga lugar. Ginpapanahugan naman sang warrant of arrest sang Regional Trial Court sa Bacolod City ang 3 ka mga opisyal sang Barangay Felisa, syudad sa Bacolod angot sa pagpatuman sang Social Amelioration Program o SAP. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Rosemay Robles, isa sa 7 ka matag reklamo nga residente sa Purok Paho sa Barangay Felisa, nga nakabaton sila sang 6,000 pesos nga ayuda gikan sa SAP, apang sa nagpauli na sila ginkuha ang 4,000 pesos. Lakip sa gipasakaan kaso nga paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, ang Musantay Barangay Secretary Stephen Halandoon, Liaison Officer Rose Jean Estador, kag Purok President Corazon Latosa. Suno kay Robles, nalakip man sa kaso si Kapitan Ramon Hardin, apang naabsuelto ini bangod wala sang probable cause. Apang suno kay Robles, nag-file sila sang motion for reconsideration. Base sa dokumento nga nakuha sa Aksyon Radio Bacolod, ang desisyon sang korte ang pirmado ni Presiding Judge Sulin Louie Holingan sang Branch 53 na petsahan Marso 4, 2021. Suno kay Robles, 7 ang warrant of arrest sa kada respondent, kang kada warrant ang may piyansa nga 90,000 pesos sa kada isa. Ginakabig ni Robles nga kadalagan nini para sa mga tagreklamo. Kalipay ni Councilor Renesito Novero nga wala sang na-monitor nga sagot for sale sa module nga issue sang DepEd sa Bacolod kaangay sang issue nga nagwa sa Metro Manila. Suno kay Novero, kinahanglanon gid man sang DepEd nga aktuhan ng amo nga kaso kung may kamatuoran bangod ini nga modus ang wala sang madulot nga kaayuhan sa baylo nagatudlo lamang sa estudyante nga magtinamaran sa ilang mga pagtuon. Sa piyak nga bahin, kinklaro man ni Novero nga ang sagot for sale module o modus ang may kinalain sa tutorial approach nga madugay na nga gina-practice sa pungsod. Masobra sa 1,000 ka mga gadgets ang turnover sang lokal nga panguluhan sa Bacolod sa taratapan sang DepEd. Suno kay Councilor Renesito Novero, Chairman sang Committee on Education sa Konseho, ini nga mga gadgets ang ginalakipan sa mga laptop kag tablets nga gamiton sa mga estudyante sa ilang nga pagtuon sa idalom sang blended learning nga sistema. Duwa pa ni Novaro, ini nga mga gadgets ang natalana nga pagagamiton sa mga estudyante nga yara sa mga special classes, apang wala nagakulugan nga ini nga mga kagamitan ang ilan na nga mapanag-iyahan o kung mapanag-iyahan. Suno pa sa konsehal, ini nga mga gadgets ang ginbakal gamit ang Special Education Fund sang Bacolod. Nagapadayon ang proyekto nga pagsemento sa dalan humalin sa Barangay Alangilan, siyudad sa Bacolod, padulong sa Barangay
Alegria, Banwas ng Murcia. Sunod kay Congressman Greg Gasataya, mayara sa existing nga dalan sa mga lugar sa Alangilan pero hindi simentado. Ginapaabot sa kongresista nga makabulig ang ini nga proyekto sa patag sing turismo kag ekonomiya. Ginihemplo ni Gasataya ang pagpaayuman sa dalan hubalin sa Barangay Granada, padulong sa Concepcion, Talisay City. Nagpasalamat ang kongresista sa gobyerno nasyonal sa nagpain sang pondo sa sini nga proyekto. Kung siya, i-connect nimo ang Barangay Alangilan sa Barangay Alegria. Actually, may ara the existing dirt road. May nag-request din sa akon 2 years ago na kung pwede mapa-concrete ang halin sa Alangilan pakadto sa Alegria, Murcia. Kaya ang Alegria side, ang Murcia side, sementado na yan. Si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:25. Ginpahalog nga restrictions, iga-review sang IATF bangod sa pagsaka na naman sang kaso sang COVID-19. Samtang 200,000 ka health workers target mabakurahan sa masunod nga 2 ka semana. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kay Kimberly Galyaza sa Hinigaran, Negros Occidental. Okay. Si feeling ko todo mo gitsakto gid. Anbella, good morning ko no, Bacolod and Rilo and to all my family and friends. Tanan nga family and friends ni Anbella, good morning ko no sa inyo. Jocelyn Song Comedia, good morning dira sa imo. Ha? Rochelle Evangelista, dira sa may Lizares Araneta. Ini basig sa lako Lizares Mansion bala. Sa tubang na ni siya sang Lizares Mansion, no? Sa amigo naton Juan Bolgalio, Kagawad Rosini Distrito. Kap, morning da kapa, no? Good morning. Kita rayta sa Biyernes guray.
Kapa na. Bongga. Basta magsiling ba si Kap nga sa may ano sa Birnes basta ba Wala siya? lang, kita lang kamo Basta eh. kita na ilang taya. Malita. Si Jade, no? Good morning dira kay Jade. Si Mrs. niya. Mrs. ni Rosini. Mrs. Galeniana. Sige, sige. The ever supportive Abi Jade. ko si Miss Jade Sibalios ang series. Wala na yang magaplag iyas ang Jade nga ngalan now. Ay, kilay. si Jade Distrito niya, the ever supportive better half of Kapitan Rosini Distrito. China. Torko Jongko, good morning Mandra sa imo. Kag kay Jam Jam Andrade. Mga taga Panokoy ko rin si Jam Jam na kay mga Damod Andrade no. Nenita Calamba Figueroa, advance birthday buwas ni J.I. Himera. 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 Velrico Naya. Si Kwando masinadlawan man bugtaw, si Maui Kanyada, Jr. Masinadlawan bugtaw. Gapon nadlawan siya kuno bugtaw, nagpabunyag sa dayon ba? Tubla. Feeling ko nadlawan naman siya sa Nadlawan naman siguro sa buwag na. Hindi siya kahabol. Yes, Jin Buarom, kagkaya Tiray, Linaha Kayaw, good morning. Sa kaya Grace, ano bigigala si Alin, sa Ibarra, yung sari-sari ni sa pilid. Putang ang mga pilido sa bana ni Grace, kay Gonora ni sa sauna mo. Ito nag-ibara na sa bawang. Nag-ibara na, kung imo, ilan ang apelido. Lain sa imo ba? Kaya si Ibarra, do kay Rizal, kung ano batian niya si Ibarra. Si Ibarra, kay Rizal ng saha. Sino sa ganida? Si Ibarra Si Rizal sa kuha na iya, sa No Limit Tanghire. Karakter na sa No Limit Tanghire, di ba? Yes. Anong meaning? Anong sa English yun No Limit Tanghire? Ara. Ginambal mo na sa akong sa nagligan. Sige, basta danay kayo. Touch me not. Touch me not. No limit tangere. No Limit Tanghire. Ang isaya, El Filibusterismo. El Filibusterismo, the filibuster. Kaya si Velrico Naya, taga barangay sa Singkang Airport ni sa Kalong-Kalong. Kuan ni ni Kapitan Rosini. Ano gani na? Constituent. Maria Rivera Murayama. Maayong aga man sa imo. Owner. Amo ni ngalan sa iyang bar. Nakita ko sa iyang kuan profile. Kag taga-agisan siya gali sa Mamaylan. Ay, gali. Ano ko gali action boy? Kasi Manua na tawag, no? Oo, kasi Manua mo na gali. Tapos taga-agisan saya, ikaw ya taga? Karabalan. Karabalan. Speak of Karabalan, galantaw si Mother Nature. Yes. Good morning, Mother. Birthday yan ni boss mong. Ay, happy Pero birthday, Nene. Sa Webes na ko mapuli kay anniversary nila ni Papa. Sa Tingob. Kaya nagambal siya nga sa Webes ka na lang. Sa Tingob, ang kwan, ang celebration. Kasi may time ka, pwede ka Hindi na, mga kita mo may mga health protocol. Kalayo mo. Kabalo ka na Kabalo ka na. Ano na pala? Ninay kabalo na yan. Doon nagubang relo ko niyo. Bismillah. Kay Josefina Locsin Hinerato, good morning man. Sa tanan ko nga taga Purok Magnolia, Barangay 7. Maria Luz Grijaldo Makunat. Sakay Gina Fe Saguban Papasin. Cheryl Ramos, si Cheryl Ramos Tortal, Ma'am Che. Good morning dara sa imo. Kilala mo na pakilala ko na sa imo si Ma'am Cheryl. Sa PIO ni siya sa Bacolod. Agale. Sa PIO. Sila ni Danny Dangkalan ba yung upuda? March 21 na diya sa relo ko ya sa ano man Tita ni Barbie si Lourdes ni Aksyon Boy aslang ko parte sa bakuna. Ano mga qualifications na para makabili sa libre nga bakuna sa COVID? Ara sa mga barangay kapang listahan ay dra. Galistahan ay isang mapapakuna. Magpapakuna mo sa inablos niya mapapakuna. Barbie 16 pa lang siya. Why ang bakuna is 18 above. Ang 16 di pa pwede, no? 16 above. That's why nga 68% lang sa Bacolod noon ang bakunahan, kayong 32% mga below 18. Perfect. Feeling ko ang imo ginhambal ginasakon daw ako kuan ko mo daw agree ko mo. Convince ko nga siya gini. Convincing ko nga daan. Daw ba battery? Hala, sige. Si ano action boy si that's naman
Si Evelyn Pomoseno, good morning. Dra sa may Lower Bikutan, Lower Bikutan, Taguig. Good morning sa imo, ma'am. Si Rochelle Evangelista, to Action Boy. Hambalya, Indie Action Boy. Ari ko diya sa may gaisahanon nga akasya sa ubos sang Jollibee Araneta. Gaisahanon oo, may araw sa Adra sa gali. Oo. Ay, kay Lizares Araneta. Sa gali mo, hindi ari si Lizares Lacson. Happy birthday sa inablos niya nga si Roel Evangelista. Adra sa may Oton, Iloilo. Yes, happy birthday. Okay, Akasya man. Sige, tudlo sa ako na. Tudlo ko na si mo. Magalabay ka na. Standby na kita sa aton nga mga balita national. Ito naman nga mga Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:36, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Testing Czar Vince Dizon nga ipaidalom sa review sang gobyerno nasyonal karon nga semana ang desisyon nga paghalog sa mga restrictions matapos sa pagsaka sang COVID-19 cases. Suno kay Dizon, ipaidalom sa review sang IATF ang pagbukas sa mga sinihan matapos nga masobra sa doble ang kaso sang nagwa ang ini nga desisyon. O si saon man sang National IATF kun bala ipatuman ang barangay quarantine passes para sa mga tao nga magagwa sa ilang nga balay para sa essential duties kag ang protocol sa pagsulod sa mga local tourist. Para kay Dizon, wala pa ginakonsiderar ang pagbalik sa pinaka-istrikto nga quarantine protocol. Wala ginpaboran sa Department of Health ang time-out para sa mga health workers para masolusyonan ang pagsakas ng COVID-19 cases sa pungsod. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, yara sa manageable level ang healthcare utilization sa pungsod, kag aminado nga nagsaka ang kadamuon sa mga tawo nga yara sa emergency room nga may sintomas ng COVID-19 sa ila pagbisita sa pila ka hospital. Dugang pa ni Verriere, kapin 50% ang pwede nga ma-accommodate nga mga pasyente. Sa karon ang rekomendasyon sang DOH ang mga pagpasangkad sa preventive measures kontra COVID-19 sa komunidad. Nagapati naman ang Octa Research Group nga mas nagdasig ang pagdamo sa mga kaso sa COVID-19 bangod sa United Kingdom kag South African variant sang virus nga nadiskubrihan sa pungsod. Suno kay Guido David sang Octa Research, posible nga maglambot sa 5,000 tubtob 6,000 ang kaso sa COVID-19 kada adlaw antes matapos ang Marso. Sa piya kakinahanglan makabangon ang ekonomiya, ginpahayag ni David nga dapat tun-an liwat sang gobyerno ang protocols pag-abot sa international kag local travel pati na ang pagbukas sa mga establishmento nga may inom kag videoke. Nabatyagan na sa Philippine General Hospital nga COVID-19 referral facility sa Metro Manila ang liwat nga pagtaas sa mga kaso. Sa itong Sabado, report ni PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario nga padayon nga nagdamo ang mga gina-admit. Gin-anunsyo ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga masobra 222,000 ka mga health workers sa master list sang gobyerno ang target nga mabakunahan kontra COVID-19 sa masunod nga 2 ka semana.
Sunod kay Nograles, ila makumpleto ang vaccinations sang isa o kung duha ka semana, labi na nga may miyara sang Sinovac kag AstraZeneca vaccine sang pungsod. Ang Pilipinas ang nakabaton sang 1.1 milyones ka doses sang bakuna sa 600,000 doses ang Sinovac nga gindonar sang China samtang 525,600 ang AstraZeneca nga gikan naman sa COVAX facility. Subong nga Marso ginapaabot nga mag-aabot ang 1 milyon nga Sinovac vaccine nga ginbakal sang gobyerno. Samtang sa ibang palatong nga balita nasyonal, nagpanugyan si Presidente Rodrigo Duterte kay Vice President Leni Robredo nga maghipos na lang kung wala man lang sa may mahambal nga insakto. Ini ang kabahin sang palayag ni Duterte sa iya address to the nation kagabi. Kasunod sa pagsapol sang pila sini ka miyembro sang gabinete sa siyudad sa Davao. Ginatumo din ni Duterte ang palayag ni Robredo nga ang Sinovac vaccines ang dapat mapaidalom pa sa health technology assessment. Sunod kay DOH Secretary Francisco Duque, hindi ini mandatory sa idalom sang Universal Healthcare Law, bangod gindonar lamang ang bakuna kag ginahanglan lamang sang Emergency Use Authorization nga ginhatag na sang FDA. Sunod kay Duterte, wala siya napikon kay Robredo kundi akig ini. Ilabi na nga ginakulang na sang tiyempo para mapangabay ang publiko para magpabakuna. Nagpanugyan ang presidente sa vice-presidente nga magbasa kag hibaluon ang salient points sang lahi. Para sa presidente, pinaka-importante sa karon nga magsalig ang publiko sa gobyerno. Samtang ipagman ni Duterte nga ang pagsaka sang COVID-19 cases sa pungsod ang bangod sa wala pagtuman sa health protocol. Nag-file ang Gabriela sang manifestation of intent sa COMELEC nga magpasakop sa 2022 May elections. Ini kadungan sa pagdumdum sang International Women's Day Marso 8. Sunod kay Gabriela, Party List Representative Arlene Brosas, ilagi na pamatukan ang disqualification plea nga gin-file sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict batok sa mga grupo. Dugang pa ni Brosas, ilaman ginapanginwala ang akusasyon nga ilagi na duso ang kalakasan. Para kay Brosas, wala sila nahadlo kay Presidente Rodrigo Duterte nga pahipusor matingog sa mga kababainhan sa Kongreso kag mga marginalized nga mga Pinay. Nagpasiguro si Brosas nga ila pabakuron ang ila advokasya angot sa kinamatarong sang mga kababainhan. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:41 aton mga balita na international balita sa sports showbiz kay iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Sheila Alagos. Sa kay Kelly Jelly. Good morning uli ka-aksyon. Wala nabasa ang comment ko kay ina sa first portion. Anyways, nag-send ko kay ina uli stars. Actually, wala na mabasa sa kay Kelly Jelly. Kaya wala nag-appear pa. Hindi. Kaya nag-time na takagina. Extra na tapag Apro-ara siya. Pag-appear siya. Nag-send siya 50 stars. Ay, salamat. Thank you. Oo, sa 50 stars. Thank you. Kelly Jelly, no? Kasulod ang iyang comment na tapos na ta, no? Yes. Amo na sa iba, no? Lito Dayap sa Punta Taytay. Hindi ka na dampi sa Punta Taytay. Litman, bulit. Close. Sa kay Pilton Lipura sa Pasay City. Ano tong ginduhol mo nga daw? Why ko may ginduhol ya? Hindi na yung kwan ko. Ang pangita. Why di bala are. Juta yan lang.
Sa kay Joel Manila, watching from Villa Lucasan, Barangay Mandalagan. Ters Vergara Sancho, sa kay Teres Simpronyong, good morning man. Kay Novi Valencia Subaldo, Araman Action Boy, good Yes. morning. And kay Annalyn Abanto Belanggoy, good morning Action Boy and Action Dorel, good morning sa tanan. Watching from Barangay Carolan, Sitio Malaiba. Salamat. Kabankalan ni siya Yes, ang kabankalan ng Carolan. Dumduman ko giniya kay sanguna Damo, bakal ang oh. tita ko bla sa mga veggies balahaw. Dinihalin ang veggies sa Carolan, Kabangkalan. Veggies, kinabakalan tita mo. Galing sa mo niya, vegetables siya. Veggies, ginawa Actually, mo niya veggies. para ka shal. Veggies. Inyo yung Sa mo niya, vegetables. utan. Utan, sa mo niya veggies. Ano man. Sa Purok Makiangayon sa Action Boy. Makiangayon. Okay. Kay Florante Pasinabo, good morning man. Dres may Barangay 40, Lizares Extension Libertad. More power sa inyo program. Yes. Salamat. Si Bert Telebrico, mayong aga man na, nag-aupod man siya sa aton. Makiangayon, ano duga pakigbagay ka? Makigbagay ka. Kami na balang ko daya purok makawiwili, meron pa yung purok Nami nami. May kakamatay yung purok namin. Meron Tuod na sa bala. Malagum lang na yan. Sa bana. Doon ka mo na dagalila. Makawiwili, Makiangayon. May nabyanon, meron man. Oo, akadamo naman. Pero hindi ko na sa punta Taytay. Hindi lang sure kung sa punta tayo. Morning daglay kay Kapitan na Leia Palma. Palma. Good morning man kay Joseph Oria. Salamat sa pag-monitor. Okay. Sige Si Alex nag-istorya pa sa reunion nila. Na-postpone ko na amon reunion. Hindi ko kaya reunion. Sige lang, kaya may COVID-19. Gani, man. Pandemic. Joseph Oria, good morning kuno ka sa Guafa. Guafa, gidya sa inyo. Nabasa ko ng Action Boy, mo sutsule. Basta makakita ko ni Guafa, yaga basa yun. Stars done for Action Radio Bacolod from Andela. May star mo nag-insensi, Ma'am Ann. Thank you, good Ma'am Anna. Ay, Action Boy, dumalipat pa tayo i-congratulate ang newlywed ta ba nga ka-action? Yes, oo. Ay. Congratulations, Joshua De Leon and Miles Myla De Leon na Robles. subok. De Leon. Happy. Congratulations. Congratulations and best wishes. Mga ihada kag ihado. Yes. Silingko ihado, ihada. Kung may gina pangabay si ihado, paayo aman. Ang basang jazz na si Yagle. Ako na basang jazz siya. Ikaw Myla, kung may gina pangabay si Joshua, paayo aman. Hindi lang ako. Pwede mo paayo ka no? Paayo aman. Kalain. Amo na siya na. Araman Action Boy, si Andreo Huelar. Yes. Good morning. Good morning. And si Action Boy, si Lourdes Tambasin Bronzal. Good morning, Ma'am Lourdes. Watching live sa may home site Barangay Montevista. Kis alam ko ba isang Montevista, no? Di ba sa Bacolod na? Isa na ka barangay sa Bacolod. Gani, kis alam ko ba sinablola. Nandan di home site mo. Amo Okay. na ang home site sakop na sa Montevista. Bi ko gani amo na siya ang barangay ang home site. Ang home site amo na sa ang dos subdivision nga type pala no. Para na bala mo sila ka home site, city heights, mga amo na bala. Home site. Site of the home. Site of the home. Sakto man. Ti home site. So site of the home. Site of the home. Okay. Lugar sang mga balay. Lugar sa tuluyan. Okay? Home site. Okay? Na-educate ka? Na-educate ko. Very, very. Very, very. Do biri-biri. Di ba do sakit na, no? Sa biri-biri. Di na siya sa tiil. Stand by. Aksyon Alita Morning Edition. Aksyon Alita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:48.
Kag sa detalye, Balita International, naglambot na sa 31 kamatao ang napatay sa separado nga paglupok sa military base sa Port City sa Bata sa Equatorial Guinea. Sunod sa Health Ministry sang pungsod nga may 400 kaiban pa ang pilason sa insidente. Tuma naman ang pagkaguba nga gintuga sa mga building sa nasambit nga lugar. Naghalin ang paglupok sa nakastak nga mga ginagamit sa pagpalupok sa nasambit nga military base. Ginbasol naman ni President Teodoro Obiang Guema Babasogo ang military bangod sa hindi insakto nga pagplastar sa mga bomba nga nakatago sa ilang bases. Ginakabig nga isa ka pinakagamay nga pungsod sa Africa, ang Equatorial Guinea nga may 850,000 ka mga residente lamang. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, ang gross domestic product growth mahimo nga mangin mahuyang ini sa unang quarter kag basi maglambot pa sa negative apang may mabaskog ini kapag rebound sa ikaduha nga quarter sa diin ang ekonomiya karon ang nagahalin sa manubo nga basihan. Ginpahayag ni BSP Governor Benjamin Diokno nga ang GDP growth maga-pick up ini sa bulan kon sa period Abril to Hunyo bangod man sa low base effect. Bangod ini ang inakabig nga pinakamalala nga quarter sa naligid ni tuig. Ang GDP growth nagsarurot ni sa negative 16.9% sa ikaduha quarter sa 2020 samtang ang gobyerno nagpatuman sa istrikto nga quarantine restrictions agud nga matap na ang paglapta sa COVID-19. Sa aton nga foreign currency exchange rate, US dollar 48 pesos and 72 centavos, Singapore dollar 36 pesos and 5 centavos, kang Hong Kong dollar 6 pesos and 27 centavos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, ginkasal na si Empress Shuk sa partner si nga si Vino Gingona. Sa iya Instagram account, nagpost init sang ilang picture sang ilang nga kasal. Ginpatigayon ang kasal sang duha sa Hill Creek Garden sa Tagaytay. Madumduman nakaligad nga Setyembre sang gindungan sang bana sini ang proposal sa pagselebra sa ika-5 katuig nga kadlawan sang bata sang aktres. Parang yung balita mo, kasal ni Miles, ang mga kasal sa iba, no? Mangin daw may dako nga paglain karon nga tuig ang NBA All-Star Game bangod sa padayon nga na-eksperyensyahan nga COVID-19 pandemic. Ginpahayag ni NBA Commissioner Adam Silver nga limitado ang ginibitar nga magtan-aw sampang nga hiwaton karon nga adlaw sa State Farm Arena sa Atlanta. Magluwas sa All-Star Weekend, ginpatigayon man ini sa kadlaw kung sa diin na antes ang All-Star Game, hiwaton ang 3-point contest samtang ang slam dunk contest naman ang himuon sa halftime. Magtala na ang NBA kag National Basketball Player Association sang $2.5 million nga pondo kag resources sa black colleges and universities o historically black colleges and universities kapag suporta sa awareness sa equity access sa COVID-19 care relief and vaccines. Magapatuman man ang NBA sang mini bubble sa event sa din ng mga players, staff kag tanan nga mga tanaw ang magaagi sa testing. Ang NBA All-Star magigingkwentro ini sa Team LeBron James kag Team Kevin Durant. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-aksyon, Happy Tuesday and again, congratulations and best wishes kay Mr. and Mrs. De Leon, Joshua De Leon and Myla Robles De Leon. Aton nga ka-aksyon. Admin office na siya, action boy. Enjoy gid siya gabi isang kasal niya. Oo, syempre. Lipay gid siya. Lipay man ta eh. Syempre, sino pang bigil kasal mo? May ara na sa Arab lang arranged wedding. Yan. Let us now listen to the vows of ano naman eh. Ako naman ba yan? So, naka-silent lang dapat para hindi ta ma-award. Hindi ta ma-award. Congratulations, Ana, and best wishes. Maninoy ka to, no? Yes. Kami at Tig. Tigkaon? Yes. Kami nga mga teens. So, sa Teens Action Radio, Bacolod, may tawag ni, may nag-una na sa patag sa paghinampak. May nag-una na. Kay lima nis na apila ka mga teens de? 5? 7. 7. Ano din sa mga bayi lang la? Sa mga babae, tiyo ay 5. 5 ka mo. Si Miles. Ano kami si JM. Charot lang. Ito, guro. Exacto na ito.
Charot. Si Miles. Alam mo si mga si kung Marnie. kuli karon nila. Si Miles, si Marnie, Dorel, Eden, Si Ann. si Ann. Oo. Lima. Si Ann to ang Ang nauna is Miles. Hambal ko kay Ann, ikaw ang next Tapos ang imong motive Old Rose yapon. Para nga hindi na kami iyawan pangita. At least may ara na kami hindi ka na magbakal. Kag kamo tanan Old Rose lang. Hingagaw na kamo samtang wala pa nag-ugit. Ang Old Rose mo. Ang Old Rose ko. Galing kaya bala mo actually hindi kami mag-Old Rose. So hindi ka invited. Hindi ko attend. Pwede man kumattend Old Rose lang ko yung yapon. Very loyal. Sama na siya action boy. Anyway, kasadya kagabi, no? Pero congratulations, gid liwat. Sa Mr. and Mrs. De Leon. Yes. Gano? Si Joshua, feeling ko long lost apo ni siya ni Christopher De Leon. Pero mamos la Ano kasi niya din kamo mga dilyon sa kwan. May naman ko siya yung mga dilyon sa kwan kamo. Kung hindi na sila layo na sila dilyon, hindi rin na sila sa mga Christopher De Leon. Bongga. Liko layo na ng imo yung dilyon yung ginakuan sa kay Joshua. Layo na sila dayang mga dilyon. Ari di siya sa mga Christopher De Leon. Bongga, Pinky De Leon. Ay, ibang level. Ari na siya ay, ano naman ni siya. Kagabi ko na feeling amay. Pero anyway, sige kasadya gid kagabi. Pero di tanay sa itong balita special. Kaya time do ginasindutan aton buli. So, ginasindutan gid ya. So kagapon mga babae sadto Black Action Boy, mga di ba mga Maria Clara, mga mahinhin, conservative. Yung pangalugan sila balay gitarana. So istoryahan ta naman ang mga babae subong. Ang mga babae subong Action Boy, wala na sang pili sang ilang suksukon. Although may ara pagid man nga Maria Clara, yung do super cover and everything. So, amo na. And then, may hara man, ang mga babae, subong pero laban sa mga babae, damo sa mga babae, may hara man niya, daw ka Maria Clara, pagyapon, daw naputos kinang lawas. May hara naman nga daw, amo nga tambal, kung basi mo nga daw, panyo lang kalapad ilagi na soksok. Gado. Pwede na siya po, makapanyo mo, bisis suksok na lang tayo. Nga pagtakos siya daw, ang likod niya daw, wala gintakos. Wala gintaksan sang sastre ang likod. Amo na nga, wala sila likod, wala sila sang bayo sa likod. Meron man duwa ang likod. Aksyon siya sa Kalain. So, next Action Boy, ang mga babae subong, ang mga buhok ya, bisan ano na nga style. Meron ginatawag nga undercut, to lang ba ko sa mga bobcat. Bobcat siya, naka-undercut pa di siya nga kalbo bilang diri sa likod niyo, te pagpungos do ka namin ang tawag. So una ya, mga kurit disto nga ando matyaga mo do hulugpaan sang kuto. Galay sa hulugpaan. The airport, the runway sa airport. Tapos ang magpa-color bala buhok kaya may freedom na yung mga girls may mga magpa-color sang ila buhok. Burgundy. May mga ano pa na mga colors ng Batman? Verdi. Verdi. Burgundy. May mga pink. May pink nga ako. May buhok nga pink. May ara ko na. May manok nga pink. Buhok pa. So mo na. Purple. Class pa ginanlaya. And then, what color would you like for your hair? Can I have the purple? Try man tani ano. Try man sa tayo English mo. Can I have the color purple? Ano na yung 45 days na yung manok. Ang ano din? Pagsilingan sa English nga, can I have the color purple? Yes. Siling sa din sa iyang sa finakdol. Ano ang bal mo? Niya gusto mo fakdol. Ano ang bal mo? Sang iyang siling sang iyang stylist. Ano ba tiko mo sastre? Perfect. So, wala siya. Kagano Action Boy, ang mga kababainan subong ya, kaya na nilang obrahon sa lalaki. Amo man ang lalaki, kaya man nila obrahon ang babae. Kung may aragid siya nga hindi mo obra sa babae. Ate, syempre, may araman nga hindi mo obra sa lalaki. Sample, ano ba? Ang obra sa babae, mangihimatindog. Hindi sa kapangitindog, no? Kaya na sa babae, yan. Kaya, kung rin, marao. Tayo lalaki, kaya magpungko. Uy! Kaya nila. Mga babae, mga tindog, be? Ano na siya? Bali Ma'am Jocelyn, komedya. May haraman ko ng ibang, bisan hindi angayan, basta uso, bira lang. Amo na, hindi ni pangayangay. Kay confident. Ay, hindi ni pangayangay. Hindi niya po suso, pangayangay niya. Nan.
Tapos, subong action boy, ang mga babae subong mas aggressive kuno kag palaban bala. Wala naga kahadlok ya sa anong mga bagay. Mas adventurous na guro ang mga Gabriela silang na girls sila nga subong- type. Yes, gumawa mo na dapat on. Makiba ka. Huwag matakot. Ala ka lang. Hindi ko niya pagbasa ng kay Eden. Siling ko gid. Damak siya. Makdamak. Masugid ba kay Mami Ems bala. Sige. Tayo mo na action boy. Okay. May overtime na kita. Sige. Alright. That's so naman ang ano Okay sa alright? Okay sa alright. Alright sa okay. Alright sa okay. Inyay mga tiyaraton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby sa Aksyon hotline. Main kaupod niyo sa Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Ag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon